Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagaring aton top story subong nga adlaw, August 12, 2025. Isa sa 15 ka mga contractors sa giningadlan nagkuha sa dalago nga flood control projects gikan sa Victoria City sunod sa kay Kong Albi. Negros Occidental lubos ka mag-fund sa 1.1 billion pesos nga bulk water project, PPP, hindi na madayon. Isa sa 3 ka mga bangkay nga nasapon sa Talisay City, nakilala na. Bacolod LGU, nagsugod na pagpanakop sa mga bagahod nga tambutso. Kag sa good vibes, ano bala pwede malagawan karon nga pwede na mabisita ang mga tourism sites sa Canlaon City? Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10 ang bagyo nga Goryo ang padayon nga nagapakadto sa Eastern Taiwan kag sa karon yara na sa typhoon category. Ang Batanes na napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Malayo ini sa Pilipinas kag hindi man sini mapabaskog ang habagat. Si Goryo ang ginapaabot nga mag-landfall sa Eastern Taiwan buwas sa hapon kag gina-forecast man sang pag-asa nga buwas Miyerkules ng gabi makagwa na ini sa Philippine Area of Responsibility. Ang Western Visayas kag Negros Island region ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan dala sang hangin habagat. Masami sa hapon o kung sa gabi magabubo ang ulan. Sa number 9, mga miyembro sang Social Security System nga taga Negros Occidental, Bacolod City, ang sarang na maka-avail sang calamity loan. Suno kay Josefa Pineda, ang Regional Communications Specialist sang SSS Visayas West 1 Division, 7% ang interest rate per annum sang calamity loan. Ang loan nga mag-grant may himo equivalent sa sweldo sang isa ka empleyado, pero ang maximum sang kantidad nga mahatag 20,000 pesos. Pagabayaran ini sa sulod sang duha ka tuig. Ang Negros Occidental damlag pa nag-declare sa state of calamity kasunod sang pag-igo sang Bagyo Krising kasubong man tungod sang natugang nga kahalitan sa katubuhan sang pagpangatake sang peste sa tubo o kon sang RSSI. Suno kay Pineda, wala man nagdeklarar ang Bacolod sa state of calamity, pero may mga taga-Bacolod nga nag-apply sa calamity loan kag naaprubahan man. Ang application paagi sa online nga SSS account sang SSS member. Sa number 8, probinsya sa Negros Occidental ang nag-record sa isa ka dugang nga dengue death. Sa datos sa Provincial Health Office, nagdangat na sa 8 ang dengue deaths sa probinsya humalin Enero tubtob August 2, 2025. May 3,813 ka dengue cases nga na-record sa amo nga period. Kung ipaanggid sa kasubong at tion sa 2024, 62.46% ini nga mas mataas. Nagapabili ng syudad sa Bago sa mga local government units nga may pinakamadamo nga reported dengue cases. 898. Isang dengue death sa Bago. Nagasunod naman ang La Carlota City nga may 382 cases. Padayon ang panawagan sa PHO sa publiko nga magmangin matinlo sa palibot agud to malikawan ang balatian nga dala sang lamok. Sa number 7, may isa nga nagdugang nga kaso sang Leptospirosis sa syudad sang Bacolod. Sa bilog nga Pilipinas, masobra sa 2,000 ang na-report nga kaso kasunod sang pagbinaha. Sa Morbidity Week 31 o kung sang July, tubtob August 2, sini nga tuig,
May na-record nga isa ka bago nga kaso sang leptospirosis sa Bacolod City. Inibase sa record nga gin-release sang City Health Office. Gani subong, yara na sa 17 ka mga kaso ang na-record sa Bacolod humalin sang Enero. Mas mataas ini sa nga 21.4% kung ikumpara sa amuman nga period sa 2024. May 6 naman ka mga napatay bangod sang balatian. Ang Banago, Handumanan, Felisa, kag Mansilingan ang nakarecord sang tig-duha ka mga kaso sa ilatag sa ka mga barangay. Ang makamamatay nga balatian ang dala sang bakterya nga ginatawag nga Leptospira nga nagakakuha sa ihi sang sapat nga pareho sang ilaga. Ini ang makuha sa pag-ubog sa baha o kung pag-inom sa tubig nga may amo nga bakterya. Ang Department of Health sa sinigid lamang nagbukas ng specialized leptospirosis sa fast lane sa pila ka mga government hospitals sa pungsod para mapadasig ang pagbulong sa mga persona nga nag-ubog sa baha kag ginasuspetsohan nakakuha sang sini nga balatian. Sa bilog nga Pilipinas, may 2,396 infections nga na-record humalin sang June 8 tubtob August 7, 2025 suno sa DOH. Sa number 6, nagsugod na sa pagpangdakop ang Bacolod Transportation and Traffic Management Department o parang City Legal Office sa mga may open pipe o kung maggahod nga tambutso sa mga motorsiklo sa dalanon sang syudad. Ini bilang pagpatuman sa City Ordinance 356 nga nag-regulate sang noise pollution sa Bacolod. May 8 na ka mga motorista nga una nga nasampulan. Nagagamit ang traffic personnel sang sound meter agud mahibaluan kung tuman na kagahod sa tambutso sa mga motorsiklo. Suno kay Attorney Ruben Sabig, officer in charge sang BTTMD, 10 metros ang distansya sang sound meter sa motorsiklo. Hindi dapat maglapaw sa 90 decibels ang katunog sa tambutso. Magabayad ang violator sang 500 pesos sa first offense, 2,000 pesos naman sa second offense, kag 3,000 sa third offense. Magluwas sa penalidad pagakumpiskaron man ang mga open pipe mufflers. Sa number 5, lalaki ginbuno patay ang iyang half-brother sa San Carlos City. Ginahanda sa kapulisan ang kaso nga murder batok sa 27 anyos nga suspect nga nagbuno patay sa iyang half-brother sa Urban Phase 4, Barangay Rizal sa siyudad sa San Carlos sang Domingo. Hindi pag-insendihan ang ginhalinan sang insidente. Base sa investigasyon sa PNP, antes ang pagbuno, naglalisay ang suspect kag ang 41 anyos niya nga half-brother. Naabtan sa kapulisan ang biktima nga dugoon kag wala na sang kabuhi. Na-recover sa crime scene ang sunda nga gingamit sa krimen. Sa hot pursuit operation, nadakpan ang suspect nga nagpalagyo sa ila balay. Sunod sa pulis, mag-utod sa amay ang biktima kag ang suspect. Sa number 4, buwas, Miyerkules, nakaschedule ang nahauna nga Regional Development Council meeting sa Negros Island Region sa Dumaguete City. Ginapaabot ang pagtambong Nanday Governor Eugenio Jose Lacson sa Negros Occidental, Manuel Chaco Sagar Barria sa Negros Oriental, kag Jake Vincent Villa sa Siquijor. Nagapanguna sa agenda sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz ang pag-set up o kung pagpili sa mga opisyales sang RDC. Pilian kung sino ang mangin chairperson kag ang iban nga mangin opisyales. Suno kay Diaz, wala naman si Governor Lacson sa tinutuyo para diri labi na nga siya na ang chairperson sang Regional Peace and Order Council. Magatambong man ang mga alkalde sa RDC organizational meeting. Ginakabig nga nahauna nga RDC meeting suno kay Diaz. Kalakip sa mga ginapaabot italakay amo ang mga economic kag health agenda kag ang pag-set up sang mga offices.
the heads, no, sino ma-chair and all the other committees. So I think Governor Bong Lacson is attending, and then ang iba mga department heads are also going to support him. Hopefully, we can also be represented in some of the committees that will be formed. So, pwede ko siya maging chair, regional chair? I don't think Gov is gunning for the RDC chairmanship, no, because he's already the chairman of the Regional Peace and Order Council. So, somebody else has to lead the RDC. Sa number 3, Negros Occidental, ang lubos na nga mag-fund sa 1.1 billion pesos nga bulk water project sini. Patahag ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz, hindi na sa idalom sang PPP o Public-Private Partnership Scheme ang Negros Occidental Bulk Water Project. Tigaylo, gamito na lamang sa probinsya ang kaugalingon nga pondo sini kaangay sa savings para sa proyekto agud to matigayon ang paghatag sang tinlo kag mas barato nga tubig sa 14 pesos per cubic meter. Kung may partner, hindi malikawan ang pagmahal man sang presyo. Sa session sang nagligad nga semana sunod sa Provincial Administrator, naaprobahan na sang sangguniang panlalawigan ang 520 million pesos nga pondo para sa first tranche sang proyekto. Karon ginatapos sang probinsya mga terms of reference kasubong man ang mga financial kag technical documents agud to maka-proceed na sa procurement o kun sa bidding process. Nagalaw mga probinsya nga tigayo na nga makakuha ang project sang resolution of no objection o kun RONO gikan sa Silay City. Ang unang nga phase nagatumod sa construction gikan sa intake point padulong sa bulk water treatment facility nga tuyo ipahamtang sa 1 ka hektarya sang duta sa Gimbalaon sa Silay City nga ginbakal sang probinsya. Ginapaabot ang pag-reclassify sa natungdan nga duta suno kay Diaz. Kung mangintayuyon ang tanan sa ginalauman na early October, matigayon ang bidding para sa Phase 1. Ang Phase 2 nga nagatumod sa pagpahamtang sa mga conveyance pipes mahimo sa madason nga tuig. Target sa probinsya nga mahuman ang proyekto sa 2 ka tuig sa idalom sang administrasyon ni Governor Lacson. Una nga mangin priority ang Silay, Talisay kag kun masarangan pa, Bacolod kag EB Magalona. So wala ni utang din, no? This will be funded by the provincial government as its dedication kag blessing sa pumuluyo sa Negros Occidental hasta sa kundi makalambot ang aton nga bulk water nga mga supply. Gusto man sa nga ato pinalangga nga governor, no, Bong Lacson nga ang aton nga tarifa nubo katama, no. So instead of aton nga 24 pesos per cubic meter, no, we are happy to say that we can lower it to 14 pesos per cubic meter. Sa number 2, isa sa 3 ka mga bangkay nga nasapwan sa Talisay nakilalan na. Sinigid lang nga Martes nakilala ang bangkay nga nasapwan sa Hacienda San Isidro, Barangay Concepcion. Siya si Mars Reyes alias Dodoy, 47 anyos, residente sa Barangay Estefania sa Bacolod. Suno kay Major Razel G. Mahokson, ang Deputy Chief sa Talisay PNP, nangin biktima sang stabbing incident si alias Dodoy sadtong Marso 2025 sa Barangay Estefania. Nakaagi siya preso sa Bacolod City Jail sang napulo ka tuig bangod sang kaso nga pagpatay kag gun charges. Ginahulat pa sa Talisay PNP sang resulta gikan sa SOCO kung ano ang ginkamatay sang biktima. Samtang nagapabilin pa nga unidentified ang 2 ka mga bangkay. Isa din nakitaan sa kilid sang kampo sa Hacienda San Isidro, Barangay Concepcion,
Martes ang kaagahon. Suno kay Hokson, may mga tattoo ang bangkay sa dughan kag likod. Ginabulubata 45 tubtob 50 anyos ang edad. Nakasuksok sang blue nga t-shirt, mao nga shorts kag green nga tsinelas. Na-recover man sa lugar ang isa ka itom nga helmet kag abandonado nga Euro Viper Man 150 nga motorsiklo kag may plate temporary plate number ini nga 061609. May kabudlayan ang kapulisan sa pagkilala sa kaagnas nga bangkay nga nakitaan sa Hacienda Minuluan, Mendoza, Barangay Matabang. May blue nga shorts ang suno kay Hokson, posible mga isa na kabulan ang bangkay. Bangod halos kita unang tanan nga tulan sini. Kag sa number 1, isa sa 15 ka mga contractors nga nagahimo sang flood control projects nga ginhingadlan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. taga Victorias. Ini ang ginkumpirma ni Bacolod Congressman Albi Benitez. Suno sa kongresista, sa anong ka mga flood control projects ang mga contractor, 5 ang nahuman na. May report si Romeo Subaldo. Ang Legacy Construction Corporation ang isa sa top 15 contractors nga may pinakamadamo nga flood control projects sa Pilipinas. Inibase sa listahan nga ginpagawa ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Lunes. Suno kay Bacolod Lone District Representative Albi Benitez, ang ini nga contractor taga Victorias City. 22% sa mga flood control projects ang gin-award sa mga kumpanya. Dugang pa niya, malawig na sa mga negosyo ang contractor. Suno pa kay Benitez, may 6 ka mga flood control projects nga ginhimo ang Legacy sa Bacolod City, kag sa 6 natapos na ang 5. Sila man ang napatukod sa legislative building sa likod sa Bacolod City Government Center, pati na sa Bacolod General Hospital. Patag niya, gipresentar pa lang sa presidente ang listahan sa contractors pero wala man sa may ginsiling nga may anomalya sa mga ginhimo nga mga proyekto sa amo nga mga contractors. Now remember, the president mentioned this without saying may mga anomalies. He just said that these are the top 15 corporation that has been awarded projects nationwide. Okay? So ara pa tada sa daw factual na muning mga construction companies nga nakakuha sa mga awards of flood control. Whether they are guni-guni ghost or substandard, wala pa kita to. We do not know yet. But my understanding also, there are about 6 projects from 2022 to 2024. Gina-validate lang in 2025. Out of the 6 projects, 5 na natapos ang Legacy here in Bacolod and 1 na lang ang manugtapos. Masobra sa 600 million pesos ang balor sa projects nga nagkadto sa Legacy suno pa kay Benitez sa 6 ka mga projects. Subong nga adlaw, may meeting ang DPWH kaupod ang tanan nga mga district engineers sa Negros Island Region kag gina-review kag gina-assess nila ang tanan nga mga proyekto nga ginhimo sa idalom sang ila ahensya humalin pa sang 2022. Suportado ni Benitez ang tikang sang presidente nga ipa-review ang mga projects sa mga contractors. I commend the President for taking this initiative of calling out mga contractors, mga projects that needs to be audited and reviewed. I think this only President has done so with this extent. So I really would admire his initiative of making sure that the mga projects natin sa national government are properly audited and make sure that there are no anomalies or irregularities happening. May ginhingadlan man ang presidente sang top 10 nga mga lugar nga masami ginabaha pero wala naman malakip ang Bacolod City sa listahan. Ginahulat pa karon ni Benitez ang resulta sa assessment sa DPWH sa tanan nga mga flood control projects sa NIR. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, pwede naliwat makalagaw sa mga tourism sites sa Canlaon City. Ano ba lang pwede lagawan dito? May report si Romeo Subaldo. Ang mga bato sa tiilan sa Bulkan Canlaon
ang nagaserbi nga natural slides. Kung dako ang tubig, pwede ka magpaanod sa tubig nga nagailig sa mga bato. Mismo ang tubig ang nagaduso sa imo para makaslide ka diri. Ini ang Padudusan Falls kag natural water slide sa barangay Masulog sa Canlaon City sa Negros Oriental. Isa sa mga natural tourist attraction sa syudad. Humalin sa naglupok ang Canlaon sa nagligad nga tuig, wala naging tugutan ang mga turista magkanto diri. Nangin alagyan man abi inis ang lahar. Pero subong, nagtinaw na liwat ang tubig sa falls suno sa mga residente. May busay pagid sa ibabaw sini nga pwede mapaliguan kundiin nagahalin ang tubig sa mga natural slides. Isa pagid sa mga ginakatuan sa mga turista ang Kipot Falls sa barangay Budlasan sa Canlaon City. May busay nga nagaatubang sa hanging bridge. Makatindog ka mismo sa hanging bridge nga ang backdrop mo ang nagakahulog na tubig sa busay. Extra thrilling experience kung nagalatay ka sa hanging bridge kay nagagihu-gihu ini. Ilabi na kung may iban pagid nga maglabay o kung kadungan mo pati motorsiklo. Sa idalom sini, may mga kapihan kag kalan-an nga pwede tambayan. Gikan sa hanging bridge, tadlong mugid ang view sa bulkan Canlaon. Popular katama ang inland resorts ng LGU. Ini naman ang ibansagan nga pinaka-cold nga palaliguan diri sa Negros. Paano abi kay bisan gani ang soft drinks kag beer sa tubig man mismo ginapakold sa mga nagatiyanggi diri. Amo sina ka-cold sang tubig. Sa barangay Malaiba naman ini makitaan ang tubig sa pool halin man sa tiilan sang bulkan. Nagadepende sa tolerance mo sa katugnaw ang paghulom-hulom mo sa tubig. Kag may mga oras pagid nga ginatabunan sang fog ang lugar. Amo sina sa katugnaw. Ini ang pila lamang sa mga lugar nga na-miss sa mga turista sa Canlaon City. Binula naman humalin sa ginsiraang ini nga mga lugar. Kagahapon gid lamang, ginanunsyo sang lokal nga panguluan sa Canlaon City nga bukas na iniliwat sa mga turista. Inibangod, ginpapanaog na sa Alert Level 2 ang Bulkan Canlaon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag of course, kita ang nag-shout out sa ating mga live viewers. Kay Mr. Andre Tahonara, good afternoon. Romy Hisem, maayong hapon man sa imo, sir. Kag kay Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon man sa imo. Kay Mr. Nene Grande, nag-watch gid siya kuno live and happy blessed Tuesday iyang hambal. Kay Maricon Gamboa Hayashi. Good evening man sa imo, ma'am, from Japan. And kay Joshua Lancelo Torres Sabio. Nagalantaw siya listening from East Homes 3. Ginapa-shout out niya si Lolo Noel nga nagabantay kuno sang Tiangge at the same time nagalantaw sang Digicast Negros. Good afternoon man kay Ma'am Mirna Garrido Clavel from Payao. And Nene Melissa Denlos
watching from Escalante City. Kagamuya to ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.